Good morning, good morning, good morning. Welcome sa aton programa, ang hatdo sang Iloilo Police Provincial Office. Ang kape kag balita. Yes, medyo maninayang aton siningat timpo sa subong nga aga, ma'am. Petsa nakita subong Disyembre 15 no, kag 10 days to go no, ma'am, kag Christmas na. Merry Christmas in advance, ma'am. Yes, kagang ibanda nalipay na kay sweldo na. Yes, no, kag sa ngalan sang aton sininga Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero, kag of course mga regular host ninyo sa subong or sa regular host nyo diri sa kape kag balita, kami ang inyong mga locaps, Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Yes, no, kag medyo madamo-damo ang aton sining mga accomplishments sa subong, ma'am, no, sa subong nga semana. Madamo-damo ang accomplishments ang inyo sining mga locaps diri sa probinsya sang Iloilo sa intensification no sang aton sining kampanya sa sining pagpangsikop sa mga wanted persons sa illegal drugs, illegal gambling, kag pang-recover man no sa mga lost firearms. Kag sa aton sining mga mga followers naton nga masobra 31 mil na. Thank you so much gid sa inyo sining padayon nga pag subaybay sa aton nga programa diri sa IPPO. Yes, happy morning and happy watching from New York, USA, Sir Danny Dumeris Good morning. Agpalo. Thank you so much, sir. Siguro evening dyan sa inyo, sir, no? Yeah. Thank you so much po sa aton 43 ka mga police stations, pagduwa ka mobile force companies. Good morning sa inyo, please. Please don't forget to share our live, do? Kay aton i-recognize ang aton nga mga 43 ka police station sa ilang nga mga accomplishments kaging hatag umpisa Lunes hasta kahapon nga adlaw. Kag medyo manami ang aton subong nga ano, ma'am, no, kay kadamo sang accomplishment naton sa subong nga semana, imbukada pa lang umalin sang Lunes. Kag hindi yung pagkalipatan man no, kada Martes no, mayara kitang Ilonggo Caps on air sa radyo Kahilawayan no, 106.7 FM diri na no sa Santa Barbara no, LGU. Kag of course no, may tatlo na ka segment ang Talakayan Sisyong Police, ang Ronda sa probinsya, kag Santa Barbara in Focus no. Kag mayara na kita sa TikTok no, ang Ronda sa probinsya naton. Makita na ninyo sa TikTok, i-search nyo lang at Ronda sa probinsya. Kay dira makita ang aton sining mga adlaw-adlaw sining mga balita direkta no diri sa probinsya sang Iloilo. Ang inyo sining accomplishment or accomplishment no sa aton sining mga locaps diri sa 43 kadan ka mga municipal police station kag city station. Yes, happy watching man kay Ma'am Jaila Belazaro. Ma'am, did I read it right na? Ma'am Jaila, good morning sa tanan-tanan naton nga mga Ilonggos nga mga OFW. Good morning. Kag syempre, gusto man namon i-greet sang maayo ka nga kaadlawan subong no, happy birthday kay Police Captain Miles Giron, ang atong COP dira sa Kabatuan MPS, kag sa tanan-tanan nga may birthday sa subong nga December 15, 2021. Happy birthday. Happy birthday halin ina sa inyo pamilya diri sa Iloilo news team no sa Kape kag Balita naton nga programa. Happy birthday. Yes no, kag sa tanan man no, nga may mga birthday pagidara sa mga sa weekend no, kay hasta lang Friday nga aton sing program no. Advance happy birthday sa inyo, kag kadasig nang sang ano, ma'am, no, buwas mag-umpisa na ang misa de Gallo. Yes, o kun simbang gabi ay I think karon sa gabi mag-umpisa na ang iba no, kay early ano sila. Yes, actually kagaina before ako nag-duty, naghapit ko anay sa isa da ka balaligyaan, nagbakal ako sa pang-offering tomorrow no. Happy watching gali dira nga aton nga Parbo family diri sa Iloilo Police Provincial Office. Happy working lang. Hambali Sir Danny Dumeris Agpalo, regards to all Agpalo family in Banate, Balasan, Batad, and all over Iloilo Province. No? Sa tanang nga pamilya dira sang Agpalo family, maayo gid nga celebrar sini nga subong nga December no. Tani sir niara kamo family reunion. No, kay Sir Thor, ako na maayong aga IPPO, maayong aga master sa imo. Yes, thank you so much gano, kag sa tanan ng mga bago lang naton nga mga followers no. Bantayan ninyo kada aga. Almost 31,000. Oh yes, no, more than 31,000 followers na kita, kag more than 22,000 naman ka mga likers. So sa tanan natong mga followers, i-like nyo man ang aton sining page para santo ang aton sining followers kag likers no. Kag keep on sharing sa tanan naton sining mga proyekto or mga programa no diri sa Iloilo Police Provincial Office Facebook page nato no. Kagaway kita sang liwan sining official Facebook page kundi ang Iloilo